Sa number 5, lineman sang Negros Power nga nakomato sang nahulog gikan sa puno sang kahoy ang nagtaliwa na. Personal nga nagpalabot sang pag-unong sa kalisod sa misis ni Jesse James Terimocha, si Negros Power President Ruel Castro Caina. Magluwas nga nagpasalamat, ginpasalig man ni Castro ang pagsabat sa medical expenses financial assistance kiban pa kinahanglanon sa ginakabig hero nga line warrior. Si Terimocha nga taga Davao City ang katapo sang vegetation clearing team sang Carmelite Manpower nga isa sa mga nangutod sa mga sangasang kahoy nga nagasablag sa linya sang kuryente sa kilid sang call center company malapit sa Bacolod City Government Center sang Domingo. O galing bangod sa nagainulan kag mabaskog ang hangin, aksidente siya nga nahulog sa kabin 30 feet nga kahoy sang hana nga isaylong iyang harness sa piyak nga sanga. Bangod sa pagkahulog na comatose si Terimocha kag kahapon siya ang nagtaliwan. Ginpasalig man ni Castro nga sa piyak sa natabo magapadayon ang ilang masakong nga pag-rehabilitate kag patina ang pagpanghawan sa mga linya sang kuryente sa nasakpan sang distribution utility agud mapasiguro nga mapahagan-hagan ang brownout. Nagapangabay sang paghangop kag pasensya si Castro sa mga consumers nga apektado sang brownout dungan sa mabuno kapag ulan kag mabaskog nga hangin sang weekend. We are not giving up or hindi kami nagpa-prioritize ng trabaho, no, dahil bagyo. In fact, lahat ng teams natin nandyan. Ang ito nga, yung katulad na nangyari kay Jesse, no, ang alam ko, they were already on work for about 2 days. No? And then on the third day, kasi nandyan pa yung ulan, nandyan pa yung vegetation, no? So medyo nakapahinga siya ng konti. No? And then that's why I'm saying he's heroic. No? Kasi may konting pahinga lang siya, but he reported to work. No? Kasi yun, kailangan mag-augment pa ng personnel. So he did that.